Ang so, ginaingganyo ang mga girikanan nga mag-avail sang libre nga bakuna sa measles kag rubella vaccination tub-tub pa sa Agosto 28. Sekta sa report ni Bombumiya. Bombumiya sa report, please come in. Ginaingganyo sa Bacolod City Health Office ang mga ginikanan sa syudad nga pabakunahan ng ilang mga kabataan bilang kabahin sang nationwide measles rubella supplemental immunization activity nga ginpatigayon humalin Agosto 10 tubtob Agosto 28. Suno sa pahayag ni Dr. Rosalie Campo, ang program coordinator sa nationwide immunization program sa Bacolod City Health Office, nga target sa programa ang mga kabataan nga nagaedad 6 to 59 months bilang dugang nga proteksyon batok sa measles ug tipdas kag rubella. Suno sa City Health Office, may 15 ka clinically diagnosed cases ng measles sa Bacolod City kag 3 sa sini ang laboratory confirmed nga nagapakita nga padayon ang transmission sang balatian sa komunidad. Ginalantaw nga kinahanglan malabot ang 95% vaccination coverage agud makabuo sang herd immunity kag maprotektahan hindi lamang ang target nga edad kundi pati ang mas tigulang nga mga residente. Sa Bacolod may 30 ka mga barangay health stations nga nagaserbe bilang fixed vaccination sites sa 61 ka mga barangay. Bukas ini sa pagpabakuna halin Agosto 10 tubtob 21 samtang may catch up o kon mop up vaccination naman nga ipatuman tubtob Agosto 28. Magagawa man ang mga health workers, mga purok, kag magapatukod sa temporary fixed sites agud mas mangin accessible ang bakuna sa mga kabataan. Ginapangabay sang City Health Office ang mga ginikanan nga dalon ang ilang mga kabataan sa pinakamalapit nga health station na contemporary vaccination site. Ginaduso man sa mga doktor o ang medical societies kag pediatric groups ang vaccination campaign bilang tikang para mapunggan ang paglaptas ng measles kag rubella sa Bacolod City. National ini siya nga activity, ginatawag naton nga measles rubella supplemental immunization activity. Magsiling kita supplemental, extra siya nga bakuna. Okay? Ang aton nga targets are 6 to 59 months old. Isa ini siya ka hilikuton, agud matapna naton ang transmission or paglapta, sining masakit nga tipdas, kag rubella pagidya. So magambal kita measles, that is tipdas, magambal kita rubella, that is German measles or ang tigdas hangin nga ginatawag. So ang tipdas or ang measles na-eradicate na ni siya tani nato no sa successful nato nga pagbakuna man. Ugaling kay tungod na ganubo ang aton nga coverage tungod sa mga challenges nga nagaka-encounter naton, may mga pumuluyo kita nga wala nagapati sa bakuna nga ginatawag. So manami gid nga ari naga-partner sa aton ang Bombo Radio no. Thankful gid ang Bacolod City Health Office, ang grupo sa mga doctors ang Canlaon Medical Society, kaupod man ang Philippine Pediatric Society nga nagaduso sini agud maproteksyonan nato ng aton nga mga kabataan kag ang mga pumuluyo gid as a whole. Oo. Kay to date, ang Bacolod City may ara kita sang 15 ka clinically diagnosed nga tipdas. Okay? And may ara 3 na diri ang laboratory confirmed dirya. Bombumiya. So, isa ina siya ka haladlukan nga scenario. Kay meaning, ongoing ang transmission sining tipdas nga ginatawag. So ginahandom naton nga mabakunahan ang tanan nga mga kabataan nagaedad 6 ka bulan hanggang 59 months old. Okay. To develop in herd immunity. So we will not only be protecting this age group, even older age group will be protected once malabot naton ang 95% nga coverage sining aton nga target population nga ginatawag. Okay. Pero Doc, ang pag-vaccine subong diin na siya like per barangay may ara na da siya kung gusto bala sa may mga Yes. interesado. Correct ko. So kanami nga pamangkot no para kabalo ang aton nga mga ginikanan kung diin nila dalon ng ilang mga kabataan. Diri sa Bacolod City, out of 61 barangays, may ara kita 30 ka health stations. Ining aton nga barangay health stations, ginatawag ini sila nga fixed sites. So ara gid na dira sila ya
every day sumugod sining August 10 until 21, then manilhig kita sina, mang-map up kita until 28 sang Okay. August. Ara ang aton nga mga healthcare workers para magbakuna sa aton 30 nga health stations. Then other than that, beyond sina, nagagwa ang aton mga healthcare workers. May ara kita ginapatigayon nga temporary nga fixed sites nga ginaubra sa aton nga mga purok-purok gina-strategize na naton Bombomiya, no? Okay. So, mga neighboring nga mga purok, ginatipo naton sila sa isa ka area kung hindi lang man gid amo nakabudlay ang ilang nga area. Ini si Bombo Mia May Francisco naga-report. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! So muna, ano, kabay pang kalabuot ang mensahe sa City Health Office ta. No, sa ato sa nga makoturan, baw, grabe ba? Nakapostura sa to, ara sa no? Nag-jogging siya. So ang pagpabakuna ha, no, nato sa ato nga makoturan, so dapat nga obligahon tagid ang tagsa naton sa ka makaugalingon. Libre ini ha. Why bayad? No, ang inyo lang uyangan ang tsimpo, no? Pero ang tsimpo nga ina para man sa future sang aton sa nga mga kabataan hindi tapikan sang sa nga mga pamalitian, no? Kay para immune kita kung mabaksinan kita. No? So ang anti-flu vaccine ganito, di ba? Libre man Anti-pneumonia vaccine libre man ini. Kung isang katamaran daw hindi gid mapaiway. O hindi kaya malikawan, no? Ang tao tamad. Hindi sila libre. Kung may bayad, reklamo man kamo nga gasto nga mo ni way kwarta way mo na. Diaryo kinamanan kita ang aton nga tax nga bayad sa gobyerno nga kalta sa aton amo ni ginabalik sa aton libre. Dili pa ta. Sige.